tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Maayo man ang iba nga barangay kapitan haw. Wala sang obra. Makapabulan lang sila sa ila barangay kag makakuha sang porsyento. Okay na. May ara man gani kapitan nga siya pa gani nagabaligya siya buo. Kag may ara man barangay kapitan nga iya kuryente kag tubig libre. Kag may ara man gani barangay kapitan nga ang iya gani budget sa iski ginakapon pa kay kuno wala budget. Pag ako iya nga unisto nga kapitan, amo ang may problema sa tanan nga tion.
Kay man ini si Albina kay si Tagoy, amo gini nagahatag sa problema sa akon. Nahimo ko naman ang tanan para nga mag-ayuhay sila kadua. Apang wala gid. Wala gid ako magmadinaragon, palpak perme. Ang akong tani iya nga ginapangayo, mag-ayuhay na sila. Apang wala. Ara naman sila ho. Pero hindi Wala pa ko nag-surrender. Antes matapos ang pagpungko ko, kinahanglan mag-ayuhay na si Albina kag si Tagoy. Ay, do si Tukmo kag si Punay. Nan, amo ginang ako niya nga quest. Ay, about quest. Matan, o tanawa balaw na sus kadamo sang stocks ni Barikuson? Tagoyaw, ano kung madamo naman sang stock si Chalbina? Natural na Matan. Nga samtang buhi kita, hindi man kita mag-untat sa pagpaminsar kung sa ano kita makakaon. Kinahanglan nga makaambit kita sa kinabudlayan ni Barikuson. O arao, kawaton tang isa kagarapon nga tinapay. Kapos mo na nga buhaton kay man si Huling ang nagabantay sang tiyanggi, ho? Tagoy, makilala ko na yan ni Huling. Bayo ko si Lolo Morris lang kay ti harapon na siya. Wala dira si Lolo Mores. Gani si Huling ang nagabantay sang tiyanggi. Oh? Ari ang buhaton tamo niyo. Pabayuan talang kasambayo sa tigulang para hindi ka makilala ni Huling. Maluoy na siya sa imo. Kag patod hatagan ka niya. Kag kung magtalikod sa gani, habluton mo ang isa kagarapon nga tinapay, itakluban mo lang sa imo bayo. Kundi libre ang aton merienda. Sino magsiling nga hindi ka tigulang nga marauton sa bayo mo nga ina? Matan, hindi ka gan makilala? Man daw tigulang ka pa sa tigulang eh. O sige nalakat na, kayo ang pag-arte ha. Sa sina mapati si mo si Huling. Agoy! Inang isagig kagarapon sang tinapay ang kwaon mo ha. Inang puno bala kayo nga garapon. Tagoy. Oo. Hala, may tigulang nga nagapakadto diri. Ay, nagadukoy-dukoy siya sa paglakat, ho? Maayong adlaw. Maayong adlaw man.
Mahimo bala ako makainom tubig. Tubig? Ay, dali lang ha. Kay kuhaan ko ikaw sang tubig. Magpungko ka lang anay dira sa may bangko ho. Salamat, Kid Inday. Ato na si Huling. Nagkuha na sang tubig. Karon, kuhaon ko isa ka garapon nga torta. Si Piton ko, kagtabunan sang akon bayo ang garapon niya ni. Choy, arin ang tubig mo oh. Salamat. Wala sang ano man ah. Malakat na ko. Ah, sige. Halong. Salamat. Buko namit ba? Kananam sang turta. Ang lain lang Chutagoy. Kung makatalupangod na si Huling, nga wala nang isa ka garapon nga torta. Yan ugid kung makatalupangod siya. Hindi kita mapasibangdan kay wala kita makakadto dito. Kabalo ka naman kay Chalbina. Katayog-tayog sang radar niya sina. Wais na siya nga daan. Wais ka da? Isa, duha, tatlo, apat, lima. Ay, Huling? Hindi ba lang nga anom na di kagarapon ang torta? Nga nga lima na lang di. Puot si Alvina. Anom gid man. Ay, nga lima na lang ni kagarapon, how? Abi, bebe, ako bing maisip. Isa, duha, tatlo, apat, lima. Ha? Oh, hala! Nadula ang isa, Chay! Ang nadula nga garapon, among garapon nga nasudlan sang torta. Ay, ho! Wala na matuod ang torta. Sinong nagkuha sang garapon man? Grabe! Pati garapon dala? Wala man di kahapit si Buklan? Si Chalvina man. Wala diya nakahapit ah. Ay ti sino man galing nagkawat sang garapon nga may unod nga tinapay? Wala sa naglabay diri Chalvina ah. Uy hala. Basi may tamawo diri sa aton, Chay? Diri lang ako nagapungko, Chay. Wala sa naglabay diri ah. Nga abi madula ang garapon. Uy, basi matuod Huling no? Basi kung husto ka? Basi may tamaho diri sa aton? Sang nangligad nga bulan, nakabati ako sang hibi sang bata mo? Ano, Chay? Hibi sang bata? Oo, pareho ba lang nga do sa nagutom?
Manilang kita huling. Basi bala kung magbalik man ang garapon, tamahog ito yung nagkuha eh. Pero kung hindi, si Buklan ginang nagkawat. Matan, tabuon mo nga wala sang taong tiyangge, kag ibalik mo dito ang garapon. Nga nga ibalik pa siya tagoyaw. Hindi mo lang nakabati ka man sa ginsiling ni Baricoson. Kung ibalik ang garapon, buot silingon, tamaho ang nagkuha. Kaya magkapaayo na sa aton. Next time, kung magpangawat ka naman sang tinapay, kundi malayo kita sa suspitso, mantamawo magyapon ang pasibangdan ni Baricoson. Kuha mo ang logic? Abaw, logic! Chutagoy kuha Kung mo sugod subong, libre na ang aton pagpangawat. Hala! Class, sa adlaw nga ini, ang aton leksyon, amo ang naktungod sa kortesi. Kung sa Ilonggo pa, kortesiya. Ang buot silingon, isa kasari isang batasan nga matahom. Bangod makahibalo ka, maghatag sang maayo nga kabubuton sa imo kapareho nga tawo. Halimbawa, matabo ka sa dalan, dason, may tao man nga matabok man. Ugaling tigulang na siya. Ti ang ginhimo mo, ginupod mo na lang siya sa pagtabok. Na, amo inaaklas ang ginatawag nga kortesi. O karon, sino ang makahatag sang example sa inyo sang kortesiya? Ma'am! Ako, ma'am! Wow! O ti, sige abi, Filimon. Yes, ma'am. Halimbawa, may auto ako, ma'am. Pagdasun, nagagi ako sa may pedestrian lane. Pagdasun, madamo sa tao nga magi. Palampason ko na yung mga tao nga magtabok eh. Ugaling palakto na nga akong salakyan. Very good. Amo na ang maayo nga kortesi, Filimon. Amo ina nga may aksidente. Bangod sa mga driver nga wala nagahatag sang kortesiya sa ila pareho nga driver. Gani ka mo, klas, ha? Kinahanglan nga maghatag ka mo sang kortesi sa bisan kay sinulang. Amo inang batasan nga maayo, kag ginadayaw ina sang tanan. Yes, ma'am! Filimon, very good. Very good kay nakahibalo ka sang kortesiya nga ginatawag. Ba? Di na si Filimon? Uy, wala na siya. Ay, abaw ang tunto nga bata. Nag-answer lang kang naglakat. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita!
sa tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nagakalingaw man kami sa presyensya ni Lola sa balay. Tungod maayo siya mag-atipan sa amon, bisan may edad na siya. Kag nalipay man ako, nga may kaupod ako sa balay. Diri sini nga bahin, mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Layla, kuha atong inyong mga biste nga may gisi. Kay sursihon ko. Wala man ako sang obrahon. Ay, makatalaka. Nagapanulsi ka pa Lola Ingrasya? Makakita ka pa? Ay, huo eh. Magkasarang pa ako iya. Masanag pang panulok ko. Makahibalo pa gani ako magtanog sang dagom. Sige na. Kuhaan na ditong mga biste nyo nga may gisi. Kay sursihon ko Ate, oo Lola Ingrasya.
Ba? Ano ato? Nakabati ako nga may nagginurong kadol sa guha. Kagabi pa ini ah. Gabi pa ini katama. Wala. Basi ko may nagpangawa sa likod balay. Anay ka bala? Kay tanaon ko sa may bintana. Ari ang bintana. Kag-ari mang flashlight. Buksan ko ang bintana. Madulong. Pasigahon kong flashlight. Pasigahon ko sa palibot. Ara na. Masanag na. Ba? Hindi. Nakita ko nga akong sikad nga nagalakat pasulod sa balay. Hoy! Magkawat! Ako si Harold! Ba? Si Lulay Gracia? La? Anong ginabuhat mo tira? Ginpasulod kong imo sikat sa idalom sang balay. Kay basi kung kawaton. Ay, amo galila? Pasensya ka na ha? Hindi ko ikaw makita kay ti mataas pang tricycle sa imo mo. Pero nga pasulod mo panahaw. Kabugat sina. Basi gani kawaton. Ano na lang ang mangin palangitanaan mo? Gani gagin pasulod ko ini kay hindi man ako magkatulog mo. Ate, salamat gid la ha. Wala sang kaso Masaka na ko na. Kay matulog na ko. Grabe si Lula eh. Mabulaw pa sa ido. Ari na si Harold. Paparahan ko siya. Harold, para! Ari na. Gapakadto niya si Dre. Ara na. Nagdulog na siya. Din katek. Dito lang ako sa ikaduha nga bangga. May kuhaon ako sa akong pakaisay. Sige na. Okay Bawa. Mayo. Kaya daw wala pa makatughong si Utik. Adik ni nga daan. Na, ari na kita sa pala na ugan mo, Tek. Okay. Salamat, gid Harold aring bayad ko. Okay Ato na siya. Mahali naman ko Dali lang. Masakya kami. Dua ka lalaki nga nagdidali sa kaysa sikad. Ari mo Kali pa ginang ako na Ote, ano natabo? Patay na bala si Henry? Ambot kung matabangan pa to siya. Gindala siya sa ospital sang tao nga nakakita sa iya. Ang buot mo silingon hindi pa piho nga napatay siya? Hindi pa. May tao abi nga nag-abot dayon Ganin nagdalaga ng akong duha ka upod. Pero ako, wala makita ni Harold nga nagbakol sa iya. Tungod hindi niya ako makilala Amo gali. Ate sige, panilagan naton kung anong matabo sa iya.
Nagmadinalag-on gid si Mr. Torrento sa pagpabakol kay Manong Harold. Kag sa maayo nga palad, wala siya matami kay may nag-abot nga iba nga tawo. Sa pagpadayon ko pagid. Okay lang nga wala matapat si Harold. Ang importante nga hindi siya makasikad. Kay man, baldado siya. Di kundi, hindi siya makasupot sang kwarta agon nga ibayad sa amon. Makilalang nagsakit sa imo? Wala, Layla. Do nadulaan dahil ako sa animum. Hamak mo. Hinalil lang ko yagin sa puti. May lang gani kay may naglabay ng iban ng mga tao. Kagamuto nga ginbayaan nila ako. Mga wala sila sang kaluoy. Pero wala man ako sa nahibalaan nga may kaaway ka no. Amo gani. Naano ni man? Naano na lang ni? Nagsiling ang doktor nga 3 ang balik ko. Isa sa gusok, kag 2 sa tiil. Hindi na ko sinima kabiyahe sang sikad. Kundiin pa nga nagadali ako nga makasupot sang kwarta. Agud nga makabayad bisan sa saka na lang. Mga wala sang kaluoy. Mga wala sang huya. Hindi ka maghupot sa kaakig sa ila, Harold. Hindi pag-ibutang sa imo kamot ang pagtimalos. Ang Diyos ang mahibalo nga magbalo sa imo. Lola, ano ni man? Tagahimulat ako nga mabayda ng amon kautangan. Agud nga hindi marimate ng amon balay kag duta. Apang subong. Hindi na ko ya makabiyahe sang sikad. Siling sang doktor. Isa anay kabulan ang akong pahuway. Kag hindi ako makasarang. Kaya hindi magtrabaho la. Magpahuway ka lang, anay, Harold. Kay mag-aayo kagid sinda. Ako ang mahibalo. Kalinungaw? Di na si Lola Ingrasya? Linglingon ko siya, Abi, kung nagkakatulog na siya. Na, aring kwarto niya. Diri ko malingling. Ba? Si Lola? Ara sa sulod? Kag may kinauyatan siya nga pinutos? Kag do sa bula kadako. Kag naputos ini sa pula nga panapton. Ay, ano inaman? Tanawon ko, Abi. Ara. Kinabukad niya sang amat-amat. Ara na. Hindi. Kalabera? Hala, kalabera, gid. Kag nakita ko nga gaok ang mata. Ang ilong. Hala, do sa madalagan ko sa kahadlo ka. Ay, ano ni Lola man? Nga may amo siya sina. Diyos ko, makahaladlok. Ara, may gingkuha siya nga jutay nga kutsilyo. Ay, ano niya ina man? Ano niyang kutsilyo nga ina?
Hala! Kinkagos niya ang ulo sang kalabera? Kinkagos ni Lola Ingracia? Kagang iya ginkagos. Kinsupot niya sa pula nga panapton? Hindi gin man tama kadamo sang iya ginkagos. Apa nga, anho niya inaman? Sugiran ko bala si Manong party sini. Ano niya ina? Anong iya buhaton sina? Ara, nagtindog siya. Magwa siya. Ay, mahalin ko di Mabalik ako sa akong kwarto. Apang panilagan ko gihapon siya. Harold! Harold! Bugtaw! Harold! Sino ba lang? Lola Ingracia? Ikaw? Oo. Mag-inom ka na sang bulong. Bulong? Nakainom na ko sang bulong lang. Amo ini ang bulong nga imnon mo ho. Taho ini. Pero ginbutangan ko sang elixir nga makapaayos sang masakit nga imo ginabatsyag. Nagkahibalo ako nga nasakitan ka sang imo mga bali. Ano nga elixir la? Pareho ba lang na nga ginasakitan ka sang tiyan? O sige na, mag-inom ka na. Mag-inom ka sang jutay sini. Amat-amata lang Nabatian ko kaina nga nagauraroy ka sa kasakit. Ate, oo. Ola. Ute, anong pamatsyag mo? Hindi mapait, no? Hindi matuod mapait, Lola? Daw sa tubig lang agin kalamayan? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka
nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginhatagan ko pa sang ikaduha nga kahigayunan si Nando nga magpauli sa balay. Apang wala man siya gihapon nagauntad sa iya ginabuhat. Gani nga ginsulong ko siya sa balay sang iya kirida, kag ginsumbag ini, kag ginhagad nga magpauli sa balay. Sa pagpadayon ko pagid. Ang wala sang huya nga lalaki. Nagpangako siya sa akon nga hindi na siya magbalik sa kirida niya. Apang hasta subong, wala man siya gihapon nakapauli. Anay kagani, kay apason ko siya dito. Dalon kong akon payong, kag amo ining akon ihanos sa iya. Buiset, pila na kapayong ang naguba sang sagad ko hanos kay Nando. Apang wala gihapon na dudla. Ari pang ilimnon kag sumsuman, darling. Oh. Ako ya? Hindi mo paghatagan sang sumsuman kag ilimnon? Uy, hindi. Ang asawa mo, Nando. Be, nini? Ari ang sumsuman nga dala ko sa imo ay... Agoy! Aragoy mo! Agoy! Bo! Kasakit sa payo nga gilampos mo sa akon ba? Gago ka? Agoy! Nagpangako ka sa akon nga hindi ka na magbalik dire? Pang-ari ka man gihapon? Kag ikaw nga babae ka? Anong ginhimo mo sa bana ko? Ginlumay mo ine? Ginpaino mo bala sang higko mo? Nga daw sa tutoy nga nagabalik-balik dire? Ay, ambot sa iyaya ay. Ambot sa iyaya ay. Wala ka sang huya, Nando. Wala ka sang huya! Agoy! Agoy, day! Agoy! Hindi na! Sunod. Mapuli na ko ni! Mapuli ta!
gamay ninyo? Hindi lang makaisa, kundi pila ka bisis nga madakpan ko sila sang babae nga ato nga nagaupod. Apang nagaliwat man gihapon. Patyon giniya ako sang ugtas. Patyon giniya ko. Kumayin na lang para si Papa, Ma. Ay, hindi mahimo. Hindi mahimo, inaya. Hatagan ko sang katapusan ang ila kalain. Pariho lang sila nga malain. Mga kabalan! Wala gihapon si Nando. Anay kagani, kaya pason ko siya. Sulungon ko naman sila sang babae niya. Butangan ko na sang katapusan ang ginabuhat nila nga ini. Madakpan ko lang gani kamo karon sa akto. Masamo gid ang panit sa pinanitan. Hindi ka magkahadlok sa imo asawa, darling. May naisipan ako nga paagi. Agud nga, hindi na siya makasulod sa balay ko. Ano nga paagi, darling man? Butangan ko sang amo ang puwerta. Para nga kung magsulod siya, magahod ang amo. Kag makapalagyo ka sa asawa mo, sa wala pa siya makaabot. Kag dason, ihigot kong ido sa puwerta. Para nga taghulon siya. Sa sina, hindi siya makasulod dayon. Ati, dumayo na. Pero buksan mo na lang dalang purtahan sa kusina para nga makasibat ko dayon pag abot siya. Okay, Bisan ano ko nga bakol kay Nando, apang wala gihapon nagauntat sa ginabuhat tiya. Kag wala man ako nagauntat sa pagsulong sa iya sa balay sang iya kirida, sa pagpadayon ko pagi. Na, arang balay sang babae. Hindi na ako magahod Masulod na lang ako dayon. Para nga hindi sila makahipalo nga ara na ako. Oh, si Nando. Kagang iya kirita ho. Ay abaw, kasweet sa ilang nga duha. Mga animal ka mo! Nini? Ang asawa mo, Nando. Wala ka sang huya. Aring imo ay! Agoy! Agoy! Gusto na na. Hindi na ko pagbakuna sa payong. Gusto na ni. Patsyon ko kay ikaw animal ka! Agoy! Aray! O hindi! May amo nga nagaganit sa ulo ko! Aray! Gikagat sang ido mo kung batiis! Mga animal ka mo! Ginbutangan ninyo sang ido kag amo ang inyo pirtahan para lang nga hindi ako makasulod. Are pag kitang imo ay. Karika. Are pagid. Gusto na nga pagkastigo sa ako na mapauli na tani. Mapauli na ta. Ayo sa inyo, no? Ginbutangan ninyo sang amo kag ido ang balay ninyo para nga mapunggan ako nga magsulod dito? Ay! Wala ko yung mahadlok, Nando! Sa madason nga makadto ako dito, habuyon ko na kamo sang granada!
Tanawon ko lang kung hindi maglaptang ramag ninyo. Man kung wala lang ako mahadlok sa Diyos, madugay ko na kamo nga napatay. Apang subong, wala na ko yan nahadlok. Patay na kun patay. Husto na na ni Husto na na Pero pa-injeksyonin atong tiil mo ngaging kagat sang iduo. Ibasib na kung may rabies ka. Kaguho, ang buhok mo daw sa inukay sang amo. Amo man gid ang nag-ukay sini? Ano ka, gago? Silhig ho? Diri ka pa nilhig ha? Hindi kay dito ka manilhig sa balay sang iban. Ay, abaw nando. Kulugtason sa imo. O ano pang ginahulat mo? Panilhig na! Atos ogsaran ho? Kadamo sang basura? Hindi kay basura sang iban ang pangabudlayan mga tinluan. Oo ni May isugid ako sa imo, ma. Ano inaanak? Atong kirida ni Papa, wala na di. Nagpamanila na siya. Kag hindi na siya magbalik pa. Sinong nagsiling sa imo? Ang mga kilala niya eh. Siguro, natak-an na siya sang sagad mga sulong to sa ila. Abi ko kung hindi madutlan ang kabalan nga to. Kag hindi lang siya magsala nga magpakita pa dire. Kay bisan palambatan pa niya ako sang isa ka panong nga ido. Wala ko yung mahadlok sa iya. Maayo kay nagbuot na si Nando. Wala ka na sang problema sa iya subong. Ano nga wala na iman? Nabatian kong iya ginahambal kung ginadaman siya. Be, ano ang iya ginahambal? Charito, I love you. Charito? Ay, may charito matuod nga nagabaligya sang itlog kag peanut butter dito sa merkado. Ti daw? Ay, abo! Mapatay ko ginang gagong inanay. Hindi na gid kuya kabalo kung anong buhaton ko sa iya, nay. Ang maayo pa siguro, pagkantuon ko diri si Basyon, kag mag-Bible study ka mo. Hey, Bible study, nay? Oo. Si Andres gani nga bana ni Suling, nagbuot mo. Man, ginapa-Bible study si Permi ni Basyon. Matuod ka, nay? Tilawan tabi nga buhato na, nay? Ay di oo, hambalon ko si Basyon. Nando, may maayo akong ibalita sa imo. Ano na ni? Sugod ba sa gabi, ma-Bible study sa aton si Basyon? Bible study? Oo. Ay nga ahaw, nahikay ka sa Bible? Oy pulong na iya sang Diyos. Kag hindi ka magsiling, hindi ka mag-attend. Makatilaw kagid sa akon. Nakaibalo ako kung ano ka nga klase sang bana, Nando. Kag kung mapatay ka sa gabi nga ini, piho sa impyerno ka makadto. Man, wala pa malistang imo ngalan sa libro sang kabuhi. Ang imo yang ngalan, dito na lista sa listahan ni Satanas. Kag kinahanglan, mapanas ang ngalan mo dito. Gani pamati, ha? Kay basahon ko ini sa imo. Bangod nga palangga sang mahal nga Diyos ang kalibutan, ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Nga kung bisan sino nagapati sa iya, may kabuhi nga wala katapusan. De, mapati ka na ako hindi. Nagapati eh.
Ay, salamat. Sugod nga naga-Bible study si Basyon sa balay. Naga-attend na si Nando sang Bible study. Kag hindi man siya makahalin sa balay. Kay ti, nagabantay ang amon duha ka anak. Kag sang ulihi, si Nando na ang naga-Bible study. Kag siya na gid ang nagabasa sang Ebanghelyo. Ay, hindi hamak ang akon kalipay sa pagbag-o sang akon bana. Kag subong niya, hindi na botilya ang iya ginasipit, kundi Biblia na. Praise the Lord! Ha? Wala na matuod nagbalik ang kirida ni Nando. Kag sugod sadto, malinong na kami. Kag nagbuot na si Nando sang maghiwat permi sang Bible study ang akon amiga sa balay. Sa dalayon nga pag Bible study, nangin malapit kami sa Diyos. Subong, ang amon anak, estado na tanan. Kami ni Nando, amo na ang nagapangabuhi. Subong, nagapanuigo na ako sang 70 anyos. Kag amo man si Mando. Kag nagaupod man gihapon kami nga duha. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat Dear Diary, Nini. Amoy adto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Wala na matuod nagbalik ang kirida ni Nando. Kag sugod sadto, malinong na kami. Kag nagbuot na si